Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippines Standard Time, las 7:04. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna ng mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, anom ka medical frontliners una nga nabakunahan diri sa Bacolod. Human Resource Management Officers ng probinsya gid na reassign. Sa balita national, face-to-face classes mahimo ipatuman kung maglambot na sa 2 ka milyon ang mabakunahan. Pfizer vaccine magabot sa Pilipinas sa masunod nga semana. Sa balita international, Canada ginaprubahan na ang COVID-19 vaccine sang Johnson & Johnson. Sa balita sa sports, 2 ka players sang Utah Jazz ginpabayad sang penalidad matapos ginkwestiyon ang desisyon sang referee. Sa balita entertainment, Gerald Anderson ginako nga sila na ni Julia Barreto. Samtang sa balita espesyal aton istoryahan ang mga habits of happy people. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Marso 6 tuig 2021. Ang inyong news team, Aksyon Eden Abos. Kagaksyon Boy Duran. Aton balita sa lakat sang panahon. Ang easterlies ang parahan karon nga nag-apekto sa eastern section sa Pilipinas. Ang bugos nga Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan kalakip na ang Kalayaan Islands. Ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may mululopta nga pag-ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahuyang tubtub kasarangan nga huyop sang hangin gikan nakatundan na sidlangan, padulong na sidlangan ang mapatyagan sa bugos naman nga Visayas. Samtang atong temperatura mapatyagan sa 21 degrees Celsius tutob sa 30 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak la 6:1 kaina, magatunod naman la 5:57 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Morning na Aksyon Eden. Welcome sa aton nga Aksyon Balita Morning Edition. Thank you gid sa pag-welcome sa ako na. Namiyan ko sa mga ano ganina, bayo. Oo, nga ha. Mga OTD. OOTD-wise. Kaya daw ka mga stars yaw. Daw pink nga stars. Yes, I think yung sunod ina sa pink nga manok ni Alex. So, pink nga pink stars, nga manok. no? Kag salamat kila sa kapadala sa aton sa mga stars. Wow! Thank you so much. Panglawagan sila later days. Ari na nakabugtaw na si Migota Alex. Yes! Ara nang gawa mo na. Saan na? Ang manok. Ang manok. Yan, hindi mo na color pink. Ang manok nga pink. Yaw na. Gano'n gano'n?
Screenshot naman ang hindi. Gani, abot ko man. Sige. Good morning, man. Sakay, kung tingin question na si Ma'am Vanessa. Oo. Where were you during the first portion? Nante, doon nakigan ka pa how. Yung question nyo na si Migo Alex. Palaw ka na Migo Alex, kada wala ka gani sa first portion, ginapangita ka na yun. True! Club. Oo. Sabihin na yung manok nga, pink. Hindi naman ako pink. Alex, wala nakapamalo sa programa nyo kay nagamutang pa sang foundation. Ay, Doon ka bongga sa foundation. sige. Yes. Yeah, at least may explanation siya. Oo. Kayla Jelly, good morning man. Watching sa USA. Morning ko no kay Beboy Villasor. Kag nagpadala siya sang 50 stars! Thank you so much, Ma'am Kelly Jelly. Yeah, salamat gid Ma'am Kelly Jelly. Sa iban din ka mapadala sang stars sa bisan pink o yellow batuan mo na. Yes! Actually, doon actually nga pink na stars ni gin padala inyo. Amot kung kitaon sa kuan, kitaon. Kitaon sa- eh. Ha? Gusto mo matindog ko? Oo, Karan lang ah. Sige. Ate Kim Eriman, good morning. Marlo Kahilig, watching from Barangay 1A, Manapla. Greet lang, happy birthday today kay Mina Tayag. Happy birthday to you. Aha. Perfect na blending. Sige. Mina Tayag, happy birthday. Rutsel Evangelista, watching live sa Kilid LDS Church. Sa lupit eh. Kaya sinambal niya sa gapon, sa text siya, siya kuno ara sa may Araneta Lizares. Asa sa may Lacson Lizares. Oo. Kasi kung sa Lacson Lizares ka, dra ka sa Kuan Guro, sa Lizares mansion. Yan, di mo gid sa mansion, ari lang ko sa Kilid gabligya. Sa Rolling Kilid. store sa gani. Hello, good morning. Okay, good morning. Andrea Huelar, may agaman. Hoops. Ano itong tabo? Okay. Hoops, scary hoops. Good morning kuno ihada Eden nalin kay Maninoy mo one ball gallo. Maninoy! Juan Volgalio, good morning. And of course, kay Maninay Almadra. Thank you. Yes, good morning dira sa Las Vegas, Las Nevada. Vegas, Nevada. Andrea Huelar, good morning man. CEO de Torta de la Peña Barbecue. Mayong aga man. Che Zamora sa Yakabatch ko no mga classmate ko na ginapangkonya dio si Virgie, si Joe, si Angie, Greg, Remy, Leia, Andre, Maria Fe, kag sa tanan nga batch 81 sa RTNHS. Good morning! Good morning! Standby na kita sa aton nga mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nga panguna nga mga balita lokal, ginpatigayon ang ceremonial vaccination sang lokal nga panguluhan sa siyudad sa Bacolod kahapon nga adlaw. Sa din inyang ginupdan man sang aktual nga rollout ukon pagbakuna sang Sinovac vaccine nga nabaton sang siyudad. Sa ginpatigayon nga programa nga gitambungan mismo ni Mayor Bing Leonardia kay iban pa nga opisyal sang siyudad kag miyembro sang Emergency Operations Center, anom sa 7 ka mga medical workers ang nabakunahan. Ini silang inalakipan na Dr. Miguel Sarabia, ophthalmologist kag presidente sa Negros Occidental Medical Society. Dr. Hector Gayares Jr., Chief Executive Officer sang Adventist International Healthcare System Philippines, kag katabo man sang Emergency Operations Center Deputy Medical Volunteer, kag isa sa mga nagbulig para sa pagtukod sang One Hospital Command Center sa idalom sang EOC. Dr. Dolores Romela Tiples Ruiz, Infectious Diseases Specialist, kag presidente ng Philippine Society for Microbiology and Infectious Diseases Negros Occidental Chapter. Dr. Radela Yvonne Ramos Cortez, allergologist, internal medicine, allergy kag immunology. Dr. Carlos Javier Primicias Jr., pediatrician kag sumuman si Valerie Villarosa Sarabia, asawa ini ni Dr. Miguel Sarabia nga isa man ka nurse. Antes ang programa kag seremonya, aktual patuman sang EOC ang mga proseso kung ano ang ginapaabot nga matabo sa mga vaccination center sa palabuton paagi sa pag-set up sang registration, evaluation process kag pag-check up sa tagsa ka mga partisipante. Nagalaom naman ang opisyalis sa syudad kag EOC ngayon nga programa makabulig para sa pag-inganyo sa publiko nga magpartisipar sa ginapaabot nga vaccination program sang syudad. It is
significant and meaningful that the first COVID case in Western Visayas was recorded in Bacolod City. So let it also be on record. Let it be part of history that the first vaccination also happened in Bacolod City. Ang kabahin sa payag ni Mayor Bing Lunardia. Ginpasalamatan naman ni Dr. Miguel Sarabia, ophthalmologist kag presidente sa Negros Occidental Medical Society nga ini siya ang nangin isa sa anong ka mga medical worker nga ginbakuran sa Sinovac kahapon nga adlaw sa ginpatigayan nga ceremonial vaccination sa labi man sang NGC. Sunod kay Sarabia ang iya ginhimo nga pagpabakuna sini nga aga ukon kahapon sang aga upod si tiayon nga nurse ang isa ka pamaagi agud ipakita sa publiko nga hilway sa anuman nga katalagman ang mga vaccine sa baylo ini ang makabulig para sa pagtap na sa problema nga gindulot sang amo nga pandemya. Dugang pa ni Sarabia adlaw-adlaw siya nga nagabatsyag sang kahangawa bangod sang risgo nga mahimo idulot sang virus samtang nagatatap sa iyang mga pasyente. Nagalaom man ini nga matigayan sa madali nga panahon ang vaccination program nga ginatinguan sang probinsya kag syudad sang Bacolod. Samtang ginakabig naman ni Mayor Bing Lunardia nga signifikanteng adlaw ang ginhiwat sa syudad nga ceremonial vaccination sa din anom ka mga medical workers ang aktual nga ginbakunahan sang Sinovac vaccine nga ginpadala sang gobyerno nasyonal. Sunod kay Lunardia, makahulugan ining aktibidad bangod ang syudad sa Bacolod ang una nga lugar sa bilog nga riyon nga nakapatigan sang amo nga programa. Gindayaw man sang alkalde ang kontribusyon nga ginhimo sang Emergency Operations Center, City Health Office, City kag barangay officials kag tanan nga makatapos ang COVAC Council nga nagpadinguha para lamang nga mapanubo ang kaso sang COVID-19 sa piyak sang kawad-on sang vaccine. Nagapati man ang alkalde nga ginhimo nga pagpabakuna sa pila ka mga doktor nga opisyal sa nagkanainain nga mga medical association sa probinsya kag syudad makabulig man sa pagpabaskog sa kumpiyansa sa publiko sa vaccination program. Ginakabig naman ni Bacolod City Administrator M. Ang nga dako nga puntos para magsaka ang kumpiyansa kag pagsalig sang publiko sa natabo nga pagpabakuna sa mga doktor nga opisyal sa mga hospital sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental kadungan sang ceremonial vaccination nga ginpatigayon kahapon nga adlaw. Sa interview section firing line ginkuha man ni ang kahigayonan agud maganyat sa publiko nga magparehistro agud malakip sa mga una nga mabakunahan sa tion nga mag-abot na ang nagakaigo nga supply sa bakuna. Sa naibaloan kahapon nga adlaw sang deliver sa syudad sa Bacolod ang 6,300 doses ka Sinovac vaccine sa diin, 5 ka doktor kag 1 ka nurse ang una nga nagpabakuna. Samtang ginklaro naman ni Dr. Chris Rongon, Deputy for Medical and Data Analysis ang Emergency Operations Center nga sa palabuton pa kun buwas pangadlaw Domingo patigayunon ang aktual nga vaccination sang Corazon Locsin Monte Libano Memorial Regional Hospital kag masunod diri ang Riverside Medical Center. Sunod kay Surungon, ginatagan sang DOH sang 5 kadlaw ang 2 ka mga ospital agud tapuson ang among aktibidad umpisa Marso 7 tubtob Marso 11. Duha pa ni Surungon sa tion nga hindi maubos ang sang among mga ospital ang pagbakuna sang ila alokasyon nga Sinovac vaccine. Ini ay igabalik sa EOC kag natalana naman igahatag sa 5 pa ka mga hospital nga mayara na sang nasumiter nga mga listahan sang ila mga medical workers bilang substitution. Ang Sinovac vaccine nga nakaton sa syudad kahapon nga adlaw ang magapabilin sa cold rooms ang annex building sa NGC antes sige turnover sa mga ospital sa gintalana nga adlaw sang pagbakuna. Ang total nga doses nga nagabot is 6,300 doses. Para lang dok sa hospital. Bali indicated na siya sa aton nga level 3 COVID facility. Amo ng Corazon Locsin kag ang Riverside Medical Center. O galing hindi tanan ina nga doses i-avail sa Corazon Locsin kag Riverside Medical Center. Si Dr. Chris Sorongon. Sa iban pa nga balita lokal, gin-reassign naman si Provincial Human Resource Management Office Head Attorney Annabel Palik sa Office of the Governor. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, ini kasunod sa petisyon sa Progressive Alliance of Capital Employees ug PACE, bato kay Palik bangod sa ginaligar hindi maayo nga pagtratar sini sa mga empleyado kag nagahatag si ila sang kabudlayan. Dugang pa isa diri among pagpaatrasar sang sweldo sa mga contractual kag job order nga mga empleyado. Naibaloan na epektibo assignment udto sang Marso 5 kag si Palik ang pagabusla naman ni Philomena Guzon bilang officer in charge. Ginpahayag naman ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II nga pagatutukan naman ni Attorney Annabel Palik ang transition sang management sang Negros First Cyber Center halin sa pribado nga nagadumala pabalik sa provincial government. Naibaluan sa karon gina-finalize na ang pag-untat sang joint venture agreement sa tunga sang Negros Property Management Development Corporation bangod sa ginaligar highly disadvantageous ini sa bahin sang probinsya.
Naibuluan, hindi ini ang una nga tion nga ginsaylo sa opisina si Palik bangod ang sang reklamo sa mga empleyado sa Kapitolyo halin pa sa termino ni Anay Governor Alfredo Marañon Jr. Sa katapusan nga balita lokal, ginpahayag naman ni Philippine Army 3rd Infantry Division spokesperson Captain Senon Pancito III nga 74 ka barangay sa Western Visayas ang kalakip sa makabaton sa programa sa gobyerno nga 20 milyones pesos nga Barangay Development Fund. Sa interview sa Action Fighting Line, ginpahayag ni Pancito nga ang 74 ang ginalakipan sa Aklan nga may 22 sa Capiz, 133 sa Iloilo, 26 sa Negros Occidental, kag 4 naman sa Antique. Suno kay Pancito, naglabot sa 1,480,000 pesos ang para sa Western Visayas nga mga barangay nga gindeklarar nga hilway sa presensya sa New People's Army. Face-to-face classes mahimo ipatuman kung maglambot na sa 2 ka milyon ang mabakunahan. Samtang Pfizer vaccine mag-abot sa Pilipinas sa masunod nga semana. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Morning na sa kay migo nato na Maui Cañada Jr. dala sa Barangay Sumag. Pare koy, good morning dala sa imo, no? Binong 70, maing agaman. Sa kay Kelly Jelly, welcome gid no. Tumalaga nagpadala sa stars. Yes. Thank you man sa stars. Giging padala ni Ems Aboso, 50 stars man. 50 stars man. Oo, kasang Thursday, gali action boy, wala ta nabasa. Nagpadala man sa 50 stars. Hi. Baka gid yung iloy, kuya. Tapos ang ending, tayo mapaload ko dami. Kung padala ka stars, gakabuhin na imo load? Sa imo na load. Sa load mo na gali? Yes. Okay. Bila, di gamay mo lang guro? Gamay lang man. Sige So gamay mo lang. So padala lang ako mo the stars mga kato. Oo. Ano gusto nyo? Masat-sat kami din action boy. Ara get stars. Star balance.
From your balance check mo na anytime. gali. Sige, mga pila na. Sige, Maria Lagrimas Okiana Tulopia, mga agaman. Kay Andela, happy weekend. Sa kay Otay Benedicto, ara lang siya kuno sa Victorina Heights sa Mansilingan. G-Force Alastra, live sa Plomedaville, Barangay Mansilingan. Shout out lang kuno sa Alastra, sa Lanap ka Gaudiano family. MJ Merida Masgong, watching from Bacoor, Cavite. Ari nagli si M sa Boso, nagpadala 250 stars. Yes! Ano mo lang istorya? Wala. Ang padalagi siya. 50 Padalagi siya. stars. Sexy mo sa Action Eden, siling ni Rochelle. Small things. Lalaki naman si Rochelle, Small things. Hindi, Buyag. Buyag. Buyag lang. Buyag. Sige. Kaya sino ka na da kayo? Ari na kuya kay Pinky Terwell. Okay, nag-exit. Alex Montesa, whoops, scary, whoops, scary. Whoops, kitty, whoops. Amo na gala. Sige. Dasan Every na time nasugpon na. I see Dasan na nasugpon. Sir, di ba si makapiright di? Sige. Maldito ka kuno. Maldito ka kuno. Niya dasan lang kumatag star aga loading data ko. Okay, no problem. Okay, no problem. Si Sir Noel Amar tuligan, yung PM man ko. Ang balya, dahil karon lang kung mapadala. Atong ginambala ko nga daw ka tayo kapadala. Actually, hindi siya mandatory. Kasi wala mahambal. Ito gina-obligar tayo sa nag-action niya. Hindi mo. Sa kay Dal Nilia sa good morning kanoho. Sige, ang bata ya kundo operahan gapangayo sa bulig. Oo. Sige, Shirley Mandate, Pilton Lipura sa Pasay City. Joval Trinidad, Homa Lumena, Angelo Anlap, di ka nadampi. Pinky Terwell, di yung so. Yodi Torta de la Peña Barbecue, upod ni Lola Turing niya. Siya taligad. Ay sa ako. Jake Corzal. Joval Trinidad, of course. Michael John Season, monitoring from Chateau Elise. Paranaque. Guillermo Clarito. Good morning, man. Ara na si Guillermo Clarito. Ginag-greet ni Sir Alex. Di ka na kay Pinke? Oo. Go. Happy morning ko no, watching from Villamonte. Thank you. Ang bali Guillermo Clarito, patamyaw niya ko no ang pamilya sa Ludares, Catigue, Serapio, Sumalde, Gavituya, Mogar, Rojo, kag Clarito sa Barangay Buenavista, Gibong, Pontevedra. Salamat, gid. Ma'am Christine Menyas Villalobos, and of course, good morning sa mga taga-Energy Fans Club. Ramar Gicano Halasgo, good morning man. Sheila Alagos, good morning sa home site. Kay Jocelyn Andrada Tiangson, monitor lang sila sa Barangay Mansilingan. Rochelle Evangelista, paano makapadala Starman? May ara na da sir sa dalom, sa tupad wala sang write a comment nga bar. May ara na da daw star nga image, i-click mo lang na siya. Louis Sanchez, hello Action Art from Cebu ko no. Dugay-dugay lang kay si Action Art magwa. Action Art na diyan. Kay Rona Rida Trava, mga good morning mandira sa imo. Ari na yung basahon ako din kuno do ba? Bebe. Liya be? Bebe, sir ba? Pa-bebe ka kuno gin. Ha, sino lang ba pa-bebe? Si sino pa ang presidente. Sige ada, pa-bebe gali mandam ka lang Mandam ka lang ako kalaway sa mga screenshot mo. Inday Plaza, good morning. Kay Terry Simpron Young, good morning, man. Si Migo mo, si Madina, yung one ball galyon. Yan, looking forward to meet up with Ma'am Vanessa. Wow! Sila mo sa Mayo pa sila ma-meet na. Sa April. Mag-adto to si Ma'am Van sa Las Vegas. Grabe, Las Vegas. Kitaya La Vegas. La Vegas. Una? Kalain mo. Sige, stand by na sa aton nga mga balita national.
Action Radio Philippine Standard Time, las 7:28. Sa detalye na sa aton nagapanguna nga mga balita nasyonal, mahimo nga ikonsiderar ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagbalik sang face-to-face classes kung maglambot na sa 2 ka milyon ang nahatagan sang bakuna batok sa COVID-19. Suno kay Cabinet Secretary Carlo Nograles sa meeting sang gabinete sa itong Miyerkules, ginpahig ni Duterte nga luyag niya nga makahimo sang lapnagon nga pagbakuna antes tugutan ang limitado nga face-to-face classes kag mas pahalugan ang mga lugar nga yara sa idalom sang General Community Quarantine kalakip ang Metro Manila nga ipaidalom sa MGCQ. Sa anunsyo ni Presidential Spokesperson Harry Roque, naglambot na sa 9,077 ka individual ang nabakunahan sang Sinovac vaccine sa Pilipinas. Ginapaabot nga 300,000 lamang ka mga individual ang matagan sang 2 ka doses ng bakuna gikan sa 600,000 ka doses nga donasyon sang China. Mag-aabot naman sa Pilipinas sa masunod nga semana ang bakunang Pfizer. Sa laging handa public briefing ginpahayag ni Philippine Ambassador to the US Jose Manuel Romualdez, mag-aabot ang bakuna sa Pfizer apang mahimo ini nga maatrasar. Ginahatag nga rason ni Romualdez sa pag-atrasar sa bakuna among kakulang sang indemnity agreement. Ginpasiguro naman ni Romualdez nga hindi maulihi ang Pilipinas sa pagkuha sang bakuna batok sa COVID-19. Ginapanawagan sa isa ka epidemiologist sa publiko nga magpaidalom sa test para sa COVID-19 para mapunggan ang mahimo paglapta pa sang virus. Suno kay John Wong, resident epidemiologist ng Department of Health, isa sa faktor sa pagsaka sang COVID-19 positivity rate amo ang ulihin na nga pagpakuha sang test. Duga pa ni Wong, nagalawig pa sang 3 kadlaw antes mapaidalom sa test ang isa ka asymptomatic nga pasyente kag mahimo nakalato na ini sa iya mga kaupod sa sulod sang balay o sa trabaho. Sunod sa World Health Organization, nagalawig sang 5-14 kadlaw ang incubation period sang COVID-19. Nakadetect ang Pilipinas ang dugang 52 ka kaso sang mas makalalaton ng South African coronavirus variant kay 31 naman sa UK variant. Sunod kay Health Secretary Francisco Duque III, ang bago nga kaso nga na-detect sa ika-siyam nga batch sang genome sequencing nga ginpatayan sa Philippine Genome Center. Kag bangod sini, naglabot na sa 58 ang kaso sang South African variant, 118 ang UK variant cases, kag 76 ang mga kaso nga may mutations of concern. Sa ibang baraton nga balita nasyonal, ginpausisa sa karon sang Department of Education ang aligasyon nga may pila ka mga ginikanan ang nag-hire sang tao nga magsabat sang learning module sang ila kabataan. Sa laging handa briefing ginpahayag ni DepEd Undersecretary Diosdado San Antonio nga sinuman nga balakpan mahimo mga tubang sang sanctions. Sulo kay San Antonio, makapila ka beses ng panumdum nga hindi ini pwede, bangod hindi ini makabulig sa pagtudlo sang kabataan nga hindi magbutig, bangod mismo ang ginikanan ang nagabulig sa paghatag sang sabat. Ginhimo ni San Antonio ang palayag matapos ginbulgar ni Senator Sherwin Gatchalian ang nasambit ni isyu kadungan sa Senate inquiry sa pila ka mga isyu sa sistema sa edukasyon sa pungsod subong nga may COVID-19 pandemic. Ginako naman sa Department of Agriculture nga kulangon ang produksyon sang baboy sa bilog nga tuig rason nga hindi masolusyonan ang pagkinahanglan sa karne sa baboy. Sunod kay DA spokesman Asek Noel Reyes, wala nakalagas ang produksyon sa karon rason nga hindi mapunan ang kakulang sang baboy. Nagligan nga bulan ginrekomendar sa Minimum Access Volume Advisory Council nga madugangan sang 400,000 metriko tonelada ang i-import nga karne sang baboy. Agud masolusyonan ang kakulang man sang supply. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:32. Sa ato nagapanguna nga balita international, balita sa sports showbiz, balita espesyal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Raffle Tribaco Sangho Jr. Good morning dira. Kay ang iya ko ng mga stars ni Alex hindi niya ma-redeem But lang wala lang takaba. Risa, ako no i-redeem di. I-redeem the action ide no. Riza Alvarez from Minnesota, USA. Good morning dira. Good afternoon goro Amo ni siya, kita mo na kay Rochelle Evangelista. Amo ni siya kuno, Hindi na siya amo. Hindi na siya amo ya guro ya. Asterisk na iya. Diego Masyon, watching from Bagroy, Binalbagan. Yes. Kay Maninoy mo, Jan Chong, good morning, ma'am. Oy, Maninoy Jan Chong, good morning. Of course, kay Maninoy, one bolo. May ginsend naman di sa merienda bag o kuno mag-school. Merienda bag o mag-school. Sige, Maninoy. Good luck sa school mo. Dapat makasabat kagid kag mag-ano kagid Mangin madinalag-on. Mangin madinalag-on ang imo sining kuan. Pag-school. Tadlungon mo, ha? PJ Campbell, watching live sa Our Lady of Paris Casacanduni. Ay, Our Lady of ano ni? Our Lady Parish kan. May rason Gani, po Our Lady of either Our Lady of Candles, Our Lady of Guadalupe, Our Lady of Pilar. Yes. May sugpon saya, di ba? Dasan lang nasugpon ko no Robert Roma, good morning man. Sakay Ramia Garcia, of course, may aga. Dira sakay Yasi Kate Cardones, kag kay Mary Joy Camero, good morning man. Yes. Kaya di na to. Si Ma'am Vano niya, thanks Sir Rupert Gallo for your advance welcome. Looking forward to meet you all as well. Yes. Base related pa si wifey niya. Oy, si Kwan gali si Ma'am ano bala? Sa sister niya kasi Ma'am Alvarez man, Oo. Nga, okay, Ma'am Alvarez man ang sister ni Kwan. Ni Ma'am Vanessa. Basta ito related. Basta in a relationship. Sige. Si Robert Roma, greet nila ko ng Antonio Ruby Jr. from Barangay Rumirang. Rochelle Evangelista, mangkot lang ko paano, bikon may pundo ka nang masakit. Pareho sa diabetes kag sakit sa baga, mapabakunahan man ayhan. Check mo si doktor. May doktor na da nga may screening man na mo. May screening ka muna. Amo na ang kwansang screening dira ang katuyo para nga ma-determine kung pwede ka bakunahan o kung hindi. Yes. Why niya pinitay mo, hindi ka na pagpiliton ng pagbakuna kung di pwede. Yes. Kay Jobal Vargas Belio, gwapa, tupad ta ba? Small things. Charot lang. Tito Russell, good morning. Dira sa Silay, Baby Raf and Kuya Manong, Tito Nonoy, nagapamatigid. Salamat, Pantaras family. And of course, sa Pantaras family na lang sa Tangub. Good morning. Arisa Lianes, good morning man. Standby na ha? Sa duga naton nga mga balita. The Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, na 7:38. Sa detalye na sa Balita International, ginaprubahan na sa Canada ang COVID-19 vaccine nga ginhiwo sang Johnson & Johnson. So Senior Health Ministry Official Supriya Sharma, ang single-dose shot sang nasamit nga vaccine ang autorisado para sa mga adult sa Canada, kundiin 66% ang kaepektibo sini nga makapalikaw sang kasarangan tubtob malala nga masakit dalaman sang virus. Naibaroan ginaprubahan sa United States ang ining bakuna sa tulang Pebrero 28. Ginaprubahan man sang Health Canada ang Pfizer, BioNTech ug Moderna Incorporated nga bakuna sa tong Desyembre samtang sa bulan man sa Pebrero ginaprubahan ang AstraZeneca. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, nagsaka sa 4.7% ang inflation sa bulan sa Pebrero. Sunod sa Philippine Statistics Authority, ini ikalima nga kayunan nga nagsaka ang inflation bangod sa marasig nga pagsaka sa presyo sa food commodities. Ang inflation may angot ni sa rate sa pagsaka sa presyo sa mga balaklon kag serbisyo pareho sa pagkaon, elektrisidad, transportasyon kag mga panapton. Ini ang pinakadasig inflation rate halin sang Enero tuig 2019 nga naka-record ini sang 4.4%. Sunod kay National Statistician Claire Dennis Mapa, ang nagapanguna nga rason sang inflation sa bulan sang Pebrero amo ang mas madasig nga pagsaka sang presyo sang pagkaon kag non-alcoholic beverages. Sa aton nga foreign currency exchange rate, US dollar 48 pesos kag 61 centimos. Ang Singapore dollar 36 pesos kag 24 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 26 centimos.
Sa ato naman nga balita entertainment, ako na ni Gerald Anderson nga nalipay na siya kagkaupod ang tres nga si Julia Barreto. Sa exclusive interview ni Boy Abunda, pamangkot sini kung si Julia ang isa sa rason kung nga nalipay siya sa karon kag wala sa pangduha-duha, nagsabat sang yes ang aktor. Madumduman sa tong tuig 2019, nagtrending si Gerald matapos ang breakup nila ni Bea Alonso kag ang mga alegasyon angot naman sa ila sini ni Julia. Sa balita sa matag sang sports, multahan ang sentro sang Utah Jazz nga si Rudy Gobert kag ang guard nga si Donovan Mitchell sang NBA bangod sang kritisismo sang officiating. Ang Frenchman nga si Gobert ang ginmultahan sang $20,000 bangod sa komento pagkatapos sang overtime nga pagkapiyerde sang Utah sa Philadelphia 76ers sa score nga 131-123 sa ila sining engkwentro sa mga conference leaders. Si Mitchell ang ginmultahan sang $25,000 bangod sa komento kag paghalin pagid sa basketball court pagkatapos nga inisang gin-eject sa bangod sang duha ka technical fouls sa nabilin nga 30.8 segundos nga nabilin sa ilas ning hampang. Tumba niya pa ni ang water cooler samtang ini siya ang nagapagwa sa court. Ang multa na himo ini pagkatapos si Mitchell kag Gobert amo ang katapusan ng mga players nga ginkuha ni LeBron James kag Kevin Durant sa ilas ning roster para sa NBA All-Star Game nga hiwato naman sa Atlanta Domingo nga adlaw. Balita Espesyal! Alright, good morning, Philippines, and hello world. Good morning. Talk show. Daw si Chris. Chris ano? Si Chris Bunda. Ano ganyan? Si Chris Evans, charot na. Si ulat-ulat ko sa kay action na Nalmar. Oo, wala gid bala problema kay may asikasuhon. Hindi ko nagapamintana. Gapamintana actually. Kalain sa imo no. Sige, gida bala. Sakay. Mami lang sa Malaka Gamala. Good morning dira sa imo. Nakita ko di Action Boy, may picture di si Don Zulueta. Birthday ni Don Zulueta, 52nd birthday niya, pero tanawa siya bala Action Boy oh. So beautiful. Mga ageless beauty. Tani, 52 ko. Amo nagyapon ako ni Dad ba? Dad. Amo nagyapon ako tsura. Lapit wala malambot. Na kay 51 ka na ba? Ganino. 51 ako. Sulion lang. Kagwapo. Nagyapon siya. Maras lang mga ageless beauty. Bala ba rin sila? Ikaw ya. Alice Dixon. Ikaw ya. Ageful. Ageful. Full na full. Hindi wala? Less sila yung mga ageless. Kaya kami ageful. Yes. Ageful. Grabe no. Okay ba na siya? Oo. Mga bago na Agefulest imoy. mga bago na mga terminal. Kaya ambak mo kung sa birth certificate, ano ka pa lang? 30 ka pa lang. Ang imong muaks 2.75 ka na. Ginakolor-koloran ng buhok mo da para da hindi obvious. Why Action Almar? Why? Sige lang. Okay. Sige, go sa aton nga balita Espesyal. Yes, Action Boy, because si Kwan gali si Maninoy mo one ball kay may gina-request nila sa ako. Okay na to. Nahulat ko lang sa mong ang i-send nila sa akon ang kinanglanon sa aton ng mga friends, no? Wow. Pero okay na to sa kay Councilor Israel Salanga. Perfectness. And of course, Major Romeo Vargas. Woo! Maninoy. Maninoy ko, kakadtog ko na bala kakadto Action Boy sa police station. May radyo na to yan. Wala liso ay action radyo na Action Boy. Halin pala sa si rooming, no? Bisan nila na yan police station si Maninoy, dalaya gini Major Romeo Vargas, thank you so much. And Nami of ako course, kay Kwan, kay Roming Vargas, kay Roming. Nami ako ni siya kay daw ka Kwan siya, daw ka nang namin ko bala daw ka humble, very humble. Oo. Kay na-meet ko na dito one time pagsakay sa station ni Blau. Daw ka Kwan siya, daw ka low profile. Yes. Low profile. Oo. Thank you, ihada dayon na. Te Maninoy, makita ay lang kita da someday. Nadiin gid bi ang himamaylan. Thank you so much. Uy, diyan ka dali lagid. Happy birthday, Anay, kay Maninoy ko Edgar Kadagat. Yes! Wow. Birthday ni Sir Edgar Kadagat. Yes! Happy birthday to you! Happy birthday, Maninoy Edgar Kadagat. Yes! Good morning and happy birthday. Kailan na si Maninoy Edgar man?
Pila ayo mo? Basta magulang sa kay Action Fred guro. Oo Pagulangon sa kay Action Fred. O gamay-gamay lang guro. Oo. Basta birthday ni A little lang, a little. Aha. Yeah, okay na tanda ni Noy. Kailangan. Gamonitor gina sa kadaan. Yes, gamonitor gina siya. Good morning man. Sa isa kapagid ka maninoy, Captain Joseph Catonina, kag kay Major Wilfredo Benaman Jr. Sir Luel garing ganaw pagid. Kay ginasukmatan ko binila kung hindi ko sila mag-greet mo. Ang migo ko man gali si Major Elmer Bonilla. Yes, Major! Wow! Congratulations! And celebrations! Wala na. Ara na siya. Wow, perfect. Wala siya na late. Sige. Aha. Go. Dahil lang Action Boy, kami nakaagad sa attention ko, si Mark Jade. If time was beauty, would be infinity. Thank you so much. Sana all. Poet man siya, poet. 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 Poet siya. Sino na siya man? Si Mark Jade. Gani, no? Mark Jade gani. Sila ni Garo Parente ni Ma'am Jade Ceballos, di man? Tara. Diri tawa. Sige. Sa ato Singiya Balita Special Action Boy. Hindi naman, nami ako sa line, hindi naman kailangan mag-face mask kung magsi-swimming. Oo, no? Subong ko lang na paminsaran. Kaya masak, di ba sa mga balita? Hindi naman, sila yung sekretary Puyat, kuha na sana ng Department of Tourism. Hindi naman kailangan mag-face mask kung magsi-swimming. Oo, do ka budlay man. Subong ko lang na-realize kay plano ko pa tani mag-swimming mo. Mabakal ko tani sang waterproof nga face mask. Migot na Valyanga, good morning dira sa imo. Valyanga sa Pontevedra. Okay. Direct Action Boy, it's because March subong, my birth month. That syempre, nami, giniya nga to na sa inyo mga balita special. Anong labot? Habits of happy people, Action Boy. Dapat happy kita. Okay. Ang una, Action Boy, ignore nonsense because life is too short to tolerate nonsense, Action Boy. And entertain common sense. Yeah. Pero common sense is not so common. Pero ignore mo na lang mga nonsense. Like, for example, ang Action Boy, ang mga nag-bash dabla sa imo, mga nonsense naman ng mga kabashingan. Correct. Tiyambal ka, abay, ina lang da. I want to be happy. Hindi ko mag-usik sa oras ko da. No? Correct. Ang na dapat, Action Boy. Wala, mga nonsense. nonsense. Maging mga kanansinan mo. Kanansinan? Ang di naman ihalin from the root word. Nonsense. Good. Ang mga kanansinan. Damo kanansinan. Oo. Perfect. Damo na ko na official nga kumpare sa Manino mo. Damo na ko official nga kumpare. Damo gid actually. Damo gid actually. Good morning, Maninir Colonel Romy Palgi. Look, Maninir si Romy Palgi. Ay, kalan. Sige, next. Next Action Boy, talk less, listen more. Correct. Ga-apply na actually sa tanan Action Boy mo, Malila, if you talk less kuno, jutay mo na imusala. Pero less talk, less mistake. Yes. Kag di syempre Action Boy ga-apply mo. Councilor kwan ba? Ano? Councilor kwan ng si Elmer C. Amo na bali. Less talk, less mistake. Hindi na ako magsugpon. I see you. You see me. Perfect. Ako Action Boy. Mag-apply mo na sa tanan nga bagay. Like, bisan sa mga barkadahay lang. I-post ka lang daya. Kaya, pamati ka lang. Listening, and you can learn a lot from listening pa. Correct, Action Boy. Hindi lang. Hindi kinanglan. Ikaw gida permi ang bida. Oo. Kung ikaw gida ang ang apple of the eye, Action Boy. Bisan mahipos. Center of attraction. Bisan mahipos ka lang daya. Apple ka gina. You're the apple to my pie. You're the straw to my berry. You're the? You're the straw to my berry. So, apple pie kag strawberry. You're the hope to my wala na kanta ko naran. Uy, may aran na yung kanta ya. You're the one I wanna marry. Cause you're the one for me. Pakantawon mo naman ko. Tama na. Ang next Action Boy, laugh. Because life is better when you are laughing, Action Boy. Pero hindi mo mapapatamaan. Amo na sila blaga. Life is too short para nga
focus ka sa mga negative things. Yes, Action Lipot Boy. lang sa kabuhi ta. Oo, kang isa lang ni. Pero hindi mo mapapatamaan kakadlaw. Bisan dula, nakakaladlawan. Kadabuan ka Oh, sige ka lang kakadlaw. Kaya basi mas ma-short pag itang life mo kung matampuyungan ka na. Matampuyungan ka na. Okay? Laugh gid Action Boy. Oo. Tapos, tsaktuhon mo man ang laugh mo. Kaya basi may iba na Action Boy. Yung sa barkada. Nakita ka sa may mga laugh nga late bala. People nga daw pirmi smile, nag-laugh daw kadugay sila Di ba, no? Tugay sa amon magtigulang tan-awon. No, correct. Correct? Correct. Na ikaw, pero may kagapangasubuhaw. Si Don Zulueta, guro, pero may na siya ga-laugh. Galing kay Perdi mo si Donya kay Ageless Beauty lang sa Ako, Kaya yeah. Infinity. Wow. Siling ni Mark Jade. Oh, thank you so much, Mark Jade. Ang next direction, boy, learn new skills because it can make you more independent. The same na action, boy, don't settle for less bala. Dapat kung may ara opportunity, learn ka gid action, boy. Kaya Kung syempre, may ara alambre, learn to latay. To make latay. Lain na sa nga skill naman. Lain naman nga skill. Dapat tunan, action, boy. Makakabalo kaya maglatay sa alambre. Di ba, no? Kasagad. Ano ganito, para nga ma-open sa imo ang new opportunities. Ano to? Para nga learn new skills to ano to? Learn new skills, it can make you more independent. Kita mo. Kung ikaw latay sa kurinte, sa alambre. Ikaw na lang ano. Tapos kundi galatay ka kabalo ka na maglatay sa alambre. Tapos learn nga maglatay ka sa kuryente nga live. Wow! Ambot ko after sina live ka pa. Good luck sa imo dira. Lain kaya mo. Dennis, kabalo ko ga screenshot. Tadlong nga screenshot. Kaya na imuan naman da ng meme da. Dapat beautiful ko da. Basta birthday month ko, hindi mo ko pag-awayon. Birthday bla na action Eden, dali na lang. Dali na lang. Pero mauna si Ma'am Vanessa Mayo. Lunes Santo. Lunes Santo. Sige lang. Mo ginaiya. Mauna si Ma'am Van. Yes, March 14. March 14. Happy birthday, Ma'am Vanessa. Advance. Ano naman yung sugpo nyo? Laughter is the best medicine, but when you are laughing without any reason, my goodness, you need a medicine. Ang bali, Dennis. Sagad, no? Sagad siya. Di mo naman, gin-google yan yung action boy. Gin-google na. Google ni siya, google. Hambali, Ma'am Vanessa, may opportunity only knock once. Correct. Amo lang ginaiyaw. Hindi mo ba mabatian, be? Amo gani ka dapat you should listen. Hindi po, kung tulog ko, be. Ati wala kay. Akalain, Kita no? mo pag panglaptas ang hype na tulogan mo inyo, ya? Hindi ko tulog. Actually, ato ko sa babaw, nagapanagtag, action boy, na over ang pagpanagtag. Tipag mo, dapat amo na nung panuktok. Namiyan ko to sa kay Dennis, Nami sa. Yes. Yan naman ang apple a day keeps the doctor away. But if the doctor is cute, never mind the fruit. Perfect, di ba? May mga contradicting action boy, no? May alam ako, patience is a virtue, but time is gold. Diba? Contradicting, no? Contradicting. So, hindi ka mo magpati sa mga hambalamba. Hindi ka mo mag-depensi na. Dapat ang imo self, dapat ang imo nga tiyendihon. Ang next action, boy, help the less fortunate. You don't need a reason to help people. Oo. Yes. Meaning, you don't need to expect something by in return. Kung maghatag lang, hindi ka mambal ka nga, ay maghatag ko kay pilo ni kuno mabalik sa ako na. So wrong. Gaan kuno sa buligan, kuno sa kay pwede, kuno sa masugo-sugo. Wow. Di ba? Kuno sa masugo-sugo nang napabot ka lang nga return, hindi nami, no? So help even when there's no reason to help. Correct. Nag-send man si Maninoy, Maninoy one ball. Hambalya, si Maninay mo Alma at 51. Oy, perfect. Ay, perfect na yan. Beautiful si Maninay. Mo ng ganito panawag ni kuha na sa ng model na siya eh. Model. Grabe, no. Model. Sige. Happy birthday man ko no advance sa kay of course sa kay Charlie Pabulara for naton. Yes, nagtaliwan na pro birthday ni boss. Hindi man ko ni malipat sa birthday. So, mo birthday ta ni Action Boy sa sa March. Latang lang tag one day. Si Lolo Espina birthday man na sa Monday. March 8, tumta mo sa March mo kasi gani dada mo March. Basta mga March, mga beautiful, gorgeous and elevated people. Next direction, boy, dali lang kayo wala pa natapos. Wake up early makes a person healthy,
wealthy and wise. Aha. Kaya mo na action. Tapos early bird. worm, catches early worm. Early bird catches the early worm. Amo na nga ang worm, dapat hindi ka mag-early. So hindi ka mag-catch sa bird. Amo na siya dapat. Early bird catches the worm. Amo lang na siya dapat. Amo na nga dapat. kung worm ka, hindi ka mag-early. Kala ng bird, patay ka gidayon, kanugod sa kabuhi, mo kalibutan, charot la. So, amo na ko na action boy. Ito, gini ba lang ang wake up early, action boy. And sleep late. Ha? And sleep late. Hindi man na. Ikaw na iya. Wait, 4 a.m. tapos matulog ka. 3 a.m. Ano naman? Isa lang ka oras. Pero mo na action boy. A wealthy and wise. Sila yung action boy. Ang lastly, no sense of entitlement action boy. Correct. Be like dogs, they are not entitled. Ano ba silingon si naman? Kuan bala ng ano tong ganito? No sense of ano to? No sense of entitlement. Daw matyaga mo daw. Siguro na. Wala lang. Hindi daw may kuan ka bala daw matyaga mo daw right mo mag-amuni. yes. Dapat amuni. Oo, dapat. Correct. Dapat simple ka lang. Low-key lang. Low-key. Low profile. Yes. Low-key ka na. Ay, may pag-greet na na yun si Raymond Ligaspi Pineda. Good morning ko, no? Advance happy... birthday ko na sa iya hinablo subong. Good... Happy birthday to you. Si Balyang, gagalita ka sa Enrique, Pontevedra mo na ako niya. Ang ni Kuan ni Migata Helen Bacau ko. Yes, good morning. morning. Kasi Manuaya gali. No? Ala, bongga. Hambal ni Sir Rubani Doctor. Good AM lang kay Eden as Kim Chu. Wow! Oh, Kim Chu. Hindi pwede nga Sandara Park. Hindi pwede nga Kim ano? Kim Cha. Kim. Okay na tani mo. Lain lang ang pagsugpon. Okay na Okay na? Yes. Sige Ay, happy birthday ko no. Buwas sa iya ko no nanay Adita Bihag, hambal ni Rachel Bihag. Yes. And of course, action boy, dali lang gid. Good morning, Danay, kay... Hindi na to man. Ay, wait lang. Wala yung balahon? Hindi. Sige, greet na Danay kayo. Good morning, Danay, sa utod ni Kagawad Monico Prudente. Dira sa may barangay Nanunga. Sige. Okay? Yes. Happy weekend, everyone! Inyo ginumatian na aton mga balita diri sa Action Balita Morning Edition. Standby na sa Action Hotline. May kumpun ninyo sa Action Art Tayhupon. Ang inyo naman din ng News Team. Action Eden Abos. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon